Mansaya, La Paz, Iloilo City. Ako man diri si Alan Shane Roxel Villanueva, 18 years old, sa Barrio Obrero, sa Mansaya. Ang nag-encourage gali sakot sa pagsaot ang akong galing nga kasin nga si Jean Lee kay sang nag-eskwela ko sa London ni first year, second year siya, wala siya partner sa City Meet Iloilo Dance Sport, kag ako yung partner niya, amo na nakabalo ko dance sport sa pagtungod siya. Sa ako naman niya, nag-encourage gid sa akon nga magsaot sang Latin dance sports. Ang akon nga magulang kay siya ginang nakabalo kag matsyag ko do dira ginang field ko kag do dira gid ako nag-excel.